Sa Good Vibes, isa ka 22 anyos nga bakulod noon ang nahatagan sang kahigayunan nga maghatag sang speech sa United Nations General Assembly. Iagin pangabay sa mga world leaders nga kuntani i-involve man ang mga pamatanon sa pagdihon sa mga polisiya sa crime prevention. May report si Romeo Subaldo. I've seen and experienced firsthand the realities of the children in conflict with the law and how they're branded as criminals. Siya ang 22 anyos si Junebert Pabon sa Barangay Batan sa Bacolod City. Katapos siya sa World Organization of the Scout Movement kag pinagi sa sini nga grupo na tagaan siya sa oportunidad nga makahatag sang speech sa United Nations General Assembly sa Estados Unidos kung saan 193 ka mga miyembro gikan sa nagkanilain nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan ang nagapamati sa iya. Istorya ni Junebert antes ini sang may baluan niya nga makatambong siya sa mga pagtililipon, do isa ka adlaw man siya nga hindi mahimos nga matagaan sang amo nga oportunidad nga matagaan sang amo sa nakadako nga platform nga makahambal. Grabe sir, it was very surreal sir when I received sir the invitation na may official stamp sa President of General Assembly. Doon na imposter syndrome ko sir, nag-stuck ko for a day just absorbing it sir. Kaya grabe, kadako-dako sir sa opportunity nga doka out of my league pala sir. Parte sa kabataan kag crime prevention ang topiko. Santo man sa posisyon ni Junebert bilang Youth Representative for Peace sa World Scouting kung saan ang iyang focus among children in conflict with the law. Sa ending sa iyang speech, ginpangabay ni Junebert ang mga yara sa assembly. Lakip na ang tiglawas sa Pilipinas nga kuntani mangin kabahin man ang mga pamatanon sa pagbalay sa mga pulisiya sa crime prevention. We asked you to give young people the space and the opportunity to meaningfully participate in the decision-making process and the development of crime prevention policies. Invest in young people, especially in the grassroots level, to build on their agency to get involved in crime prevention initiatives. Ang young people sir, ang population namon is one of the greatest resource na pwede ma-utilize, especially sir pag-create ng policies. And nagapati ko sir nga kailangan ang young people sir involved. Kaya apektado man ang young people sa mga crime prevention, crime-related and gang-related recruitments. And isa gid sir ang young people sa target and most vulnerable, especially sir makita naton sa mga disadvantaged sectors sa slum areas, sa mga disadvantaged communities. Si Junebert, nag-elementary sa St. Benilde, nag-junior high school sa Negros Occidental High School, nag-senior high school sa St. John's Institute, kag karon graduating student sa University of Santo Tomas. Isa siya ka youth leader, kag plano niya nga pagkatapos ang iya graduation, liwat siya magabalik sa Bacolod, kag bisitahon ang Social Development Center kung SDC, ang lugar kung saan gina-rehabilitate ang children in conflict with the law.